Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes pizza 13 na bulan sang Enero tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang, sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal 2.5 milyones nga balor sang druga na kumpiskar sa Binalbagan. Liga ng mga barangay President Gonzales nanawagan sa kapulisan sang Badasig nga investigasyon sa paglutang kay Kagawad Canlas. Public hearing sa ginaduso nga ASF Ordinance sa Bacolod, pati gayunon subong nga adlaw. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga, uy ginpasaka na sa alert level 4 ang Taal Volcano, bangod sining pagbugas sang aso sang bulkan. Ginpaidalom sang PBOX alert level 2 ang bulkan, alas 2:30 sang hapon, kahapon. Ginpasaka sa alert level 3 na alas 4 sang hapon kahapon. Nangin level 4 ini sang suno sa report nagpaandam na nga makahalalit na ang ginabugas ini nga aso. Suno sa PBOX ang pila ka mga pumuluyo nga ara malapit sa danger zone dapat maghalalin bangod hindi mapaktan kag makahalalit ang ginabugas ini nga aso. Kag hindi gid magpalapit sa main crater sa bulkan, bangod posible magapagwa ini sang makahalalit nga volcanic gas. Sadtong Oktubre 3, 1977, sang ma-record ang major eruption sang Taal Volcano. Inapangamuyo naton bisan paano hilway lang ang aton mga pumuluyo kag hindi maglala ining pagbugas sang aso sang bulkan Taal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay it dalagko man, aring dugang nga pamagi sa pagpatin-ad ninyo sa patubas sang tubo. Magpili sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ng inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer, kag 2 kabag sang urea. Di garantisado, kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abuno, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi, kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag
matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamantes sa cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado morning ang amon patrol nagalibot na sa pila ka mga merkado dire sa dakmanwa sa Bacolod, idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, good morning. Wala gidyang paglubo no sa presyo sa isda subong diri sa Burgos Public Market. Ang bulaw ta subong si Junior B. Pila subong ang bulaw? 280 ang presyo sa bulaw. How about ining bulaw-bulaw? 200 Aksyon na Fred, no? Presyo sa bulaw-bulaw. Way paglubo, no? Halos ginlan sa nga Aksyon Fred. Presyo subong sa isda. Sa kay Dudong, steady siya sa bangros ta subong dong tagpila. 200 ang kilo. 200 ang kilo. Available subong diri Aksyon Fred sa piyak kay Bobit ang tabas. Bet tagpila subong ang tabas. 200 ang presyo. Nagligat Aksyon Fred, 200 ang presyo man sang tabas. Pero arayo nagpakita na si Marot, si Nge, tagpila subong si Marot Nge. 200 man. Bangros man kay Ungi sa pihak Aksyon Fred. May are medyo nagpakita na si Bilong-Bilong. Si Bilong-Bilong din na makita kay Maymay. May pila subong ang Bilong-Bilong. 300 Aksyon Fred. Medyo nagkuhan siya, no? How about ang lubo-lubo ta subong? Steady lang 140. 140. Steady ang lubo-lubo while ang bulinaw. Tag 140 man Japan. 140 Aksyon Fred, no? Presyo ni isang bulinaw. Sa pihak naman, aray nagpakita na si Tangigi Aksyon Fred, no? Ang Tangigi, si Nini. Ang Tangigi ni tagpila? 400. Ini hinubaan ni siyang klase Aksyon Fred, no? Panalagkaw ni siya kay kay Nini.
400, no? 400. How about ang Blue Marlin? Si Blue Marlin, tagpila? 450. 450 nga, dagko sa bungli ang kuwanaw. Way kita pagnubo ang presyo sa bong. May gani? Anong rason na? Anong rason nga taas gyapon ang presyo sa bangos? Kung mga isda? Sa mga panawro? Ha? Ano rason? Kuwan siya? Mamatkos na naman nga hangin? Hindi man, hindi mo linaw naman eh. Hindi mo na. Ang presyo lang Piso gid. lang ito mahal. Ang presyo lang gid connection Fred, no? Amo ni ang nagmahal. So, amo ni problema, medyo nagsaka jutay ang presyo, no? Sang isda diri sa Burgos Public Market. Although ang supply subong Action Fred hindi gid silang biyang adamo kundi kasarangan gid lamang. Wala supply nagikan sa Banwas ang Valladolid kundi ang supply nagikan man sa area naman sa Sibukaw, Barangay Banago, kag ang ining panalagko halin ini sa Banwasang Hinubaan. So for Action Fred, maling pinaka-latest nga lakat sang presyo sang isda sa Burgos Public Market. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tub-tub, alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mo dira sa ila klinika, komportable, matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan, kag matagaan ka mo sa nagkakaigo nga punugyan, paagi sa ila siniprodukto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3. Mabakal man sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod. Mga balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, 2.5 milyones nga balor sang droga na kumpiskar sa Binalbagan. Detalye sini upod kay Aksyon Eden Aboso. Action Eden, please go ahead. May action Fred naglambot sa 2.5 milyones pesos nga balor sa ginasuspetuan Shabu ang na-recover sa 4 ka persona matapos ang buy-bust operation nga ginpatigan sang Binalbagan PNP las 3:30 sang kagahon Enero 12 sa isa ka pension house sa barangay San Pedro sa Amunga, Banwa. Ang subject sa operasyon amo si Hermie June Abalahon, 24 anyos, taga syudad sang Kabankalan, kag temporaryo nagapuyo sa Banwa sang Binalbagan. Arestado man sanday Jomari Ferrer, 21 anyos, taga Binalbagan, Jobel Xiaotong, 31 taga Binalbagan, kag Yanyan Kumita, 31 taga syudad sang Kabankalan. Sunod kay Major Fernando Sumblingo, hepe sang Binalbagan PNP, madugay na nga target sang kapulisan si Abalahon ugaling hindi makatiming ang otoridad bangon nagasaylo-saylo ini sang iya nga ginatiniran. Dugang pa ni Sumblingo, iya pa gina-verify kung may mga pending nga kaso si Abalahon kag iya man hibaloon kung diin nagahalin ang supply sang droga. Na-recover sa mga nagkaladagpan ang isa ka bulto sang ginasuspetsuhan Shabu kag isa ka gamay nga heat-sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan Shabu bilang buy-bust item. Preso karon sa custodial facilities ang Binalbagan PNP ang 4 ka na aresto para sa nagakaigo nga disposisyon. Pamatian naton si Major Fernando Sumblingo. Na timing lang ito, pero ito siya, hindi, it's not kwan yung taga-dirigid ang tao. Actually, ang according sa iya from Kabangkalan, then temporary residing lang diri sa Binalbagan, then nag-stay siya sa pension house. Pero indira nila siguro tipahin ang suspected shabu nila. 4 sila na naabutan namon dito sa sulod gid sang kwarto sang pension house. Balita halin sa NOC po ang ka-action nyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Nakabakal na kamo habon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga kemikal, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit, amo ini ang Santo hindi sini magkurinot ang inyo panit para sa ubin kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Mabakal na sa mga butika. Gusto nyo magpino ang kotes ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon, mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa inyo tagsa kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 13-26. Una nga bula resulta, 13 kag 26.
Second draw, ikaduha nga bula, 36-32. Ikaduha nga bula, resulta, 36 kag 32. Third draw, ikatatlo nga bula, 31-15. Ikatatlo nga bula, resulta, 31 kag 15. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa aton mga kauturan bala, padakuan yung produksyon, kabisan baratong baklanay, kung dako ang produksyon, mauli-ulian kita. Gamit kamo, unique complete fertilizer. Pinasay ini nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa 2 ka sakos sang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap ninyo sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulpado sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta sini dako nga produksyon. Gusto nyo magbago kag magtinad ang pagpanguma, magbago na kamo. Gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubasor. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na, balikan ta. Ang patrol sa sini nga mga tinion, na tipo nila nga mga balita, mga insidente kag aksidente, mahimo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ini 58 anyos nga lalaki. Matapos nga ginbuno sa banwasang La Castellana, ang biktima diriging kilala kay George Oton, 58 anyos, nagapuyo ni siya sa barangay Manghanoy sa banwasang La Castellana matapos nga ginbuno launa kahapon sa sitio Paho sa amuman nga lugar. Ini siya ang nakaangkon sang pilas sa nawalang bahin sang iya sini nga dughan. Sa Records Regional Hospital, ini biktima ang siya na Fred. Ang nag-inom upod lang man ang iya sininga amigo, apang ang amigo Action Fred na medyo na tamaan sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, naglalisay ni sila kag ilisya ang ginbuno ang iya lang man amigo. Sa dugang pagid nga balita, vehicular accident nagluntad man sa area naman sang Victorias, biktima kilala kay Jose Mendoza Jr., 47 anyos, nagapuyo ni siya sa Hacienda Paz, Barangay Chies sa Estado Victorias. Din ining biktima Action Fred ang nakaangkon sang pilas sa iya sining tiil, may head injury man matapos nga na aksidente sa area naman sang Victorias diin sa Records Regional Hospital. Ining biktima Action Fred gakaon lang bala sang balot sa kilid sang dalan sang aksidente nga na sideswipe sang isa ka salakyan
nga sang garbage truck. Dugang pagid nga balita, still vehicular accident nagluntad sa Lopez Haina, Banwasang Murcia. Din ang biktima kilala kay Renald Malinaw, 23 anyos, nagapuyo ni siya sa barangay Santa Rosa, Banwasang Murcia. Natabo ang insidente alas 9 antak na kagabi sa Lopez Haina, Banwasang Murcia. Din ang biktimang nakaangkon sang pilas sa nawalang bahin sang iya sining nga guya, may pilas man sa magtimbang nga bahin sang iya sining nga tiil. Sa record sa Regional Hospital ini Victim Action Fred ang mapauli na kuntani sa hinali nga nabungguan sang single nga motorsiklo. May biktima gihapon sang vehicular accident sa area naman sang Murcia sa gihapon. Ang biktima kilala kay Mercy Camelo, nagapuyo ni siya sa si Mercy Camelo nagapuyo sa amuman nga lugar diin ang biktima action na Fred ang gingkila nakaangkon sang pilas sa iya sini nga ulo, subong man sa iya sini nga kamot. Sang aksidente man nga na sideswipe sang single nga motor mga alas 10 ang tak na kagabi. Ang action na Fred ang balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati hindi gid magkalipat ang Santone Plus Herbal Capsule kagang mighty si isa ni the best nga kombinasyon. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Uy, ang Dr. Alfred's Green Coffee, gamitan nyo na ini para sa mga tigulang ginikanan kag kabataan. Karon nga simana daw may exam ang pila ka mga bulutuan, abi ginikanan bakle ang kabataan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Nga kay nag-aabre siya ng ilang memorya, daw la ginakapoy, daw la ginatuyo, mapagsik pirmi, mabakod ng lawas. Bakle sila, kaya wala delikado ang Dr. Alfred's Green Coffee, kay non-acidic, kay non-addictive ini nga kape. So, pwede sa mga estudyante, labi na gid kung may examination. Hindi pa ni makapasulab sa ila sulok-sulok. So, advice naton, sining simana nga may ara sang pasinawan ng kabataan, ang mga estudyante, paimna sila sang Dr. Alfred's Green Coffee para nga magpagsik ang kabataan, para wala nagaluya, kag wala ginatuyo. Pirmibla on the go ang kabataan sa Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orwe, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Resulta sang luto pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagli
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa Time, las 5:23 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyoso may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Ining tigtulugnaw nga panahon, ang Enero, tugnaw pa na sa Disyembre, kinanglan nyo gid ang epektibo nga inugbanyos. Amo ini siya ang Santon Plus Herbal Oil para sa palanakit sang kalutalutahan, sakit yan, sakit puson, butod dyan sang kabataan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency, inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 100 ukon ang jackpot sang 658 kita unahon ta 116 milyones o dako na. Ang jackpot sa 658 ang resulta in any order. 43, 35, 38, 13, 23, 22. Resulta sang 658 43, 35, 38, 13, 23 kag 22. Sa ilo kita 649, ang jackpot 29 milyones, 29 million. Kombinasyon in any order 34, 10, 38, 26, 43, 8. Resulta sang 649, 34, 10, 38, 26, 43 kag 8. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog
ug sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na, Santon Plus Herbal Capsule. Kung may magtubo nga bukol sa lawas, goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa, hindi pagpadugaya. Aber, tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Mas mabaskog pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule ikombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal na pagi sa online kag pwede ba deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita live report upod kay Aksyon Marlon Hinubia, panibag-o nga reorganisasyon sa Kapitulyo ginaplanuhan sang Lacson Administration. Aksyon Marlon, good morning. Please go ahead.
Aksyon na Fred, mayara sang plano ang gobyerno provincial pagis sa kay Governor Eugenio Jose Lacson ang liwat nga pag-implementar sang reorganization matapos nga kumaduloman ini agin patuman na una sang Maranyon Administration. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, isa na rin sang inasinihatagan sang prioridad amo ang pagbalik sang Provincial Information Office kamanti ang PIO subong Action Fred ang pila sa nga personnel nagkawatak-watak, naglalapta kay ang nagapamuno sari nagserbe bilang head sang Negros Occidental Scholarship Program Division. Suno kay Diaz ang head sa nga si Karen Dinsay makabid nga ko termino, so why siya nagpabiling bilang PIO kamang darang ang PIO subong the why Action Fred function sa nga maayo sa pagpungko ni Governor Bong Lacson. Una again na implementar ang reorganization sa tion ni former Governor Alfredo Marañon Jr. na kumaduluman mayara sa ngin hire gan action na Fred nga mga eksperto halin sa bahin sang Metro Manila. Kung babalik ang PIO suno kay Diaz, ila sila kumplitohon ang mga personnel kag liwat nga pangitaan sang bag-o sari nga maga pamuno ang naga-service sa mga action Fred nga OIC o kon temporaryo nga head sa PIO ang makabigman nga executive assistant nga si Jonathan Lobaton. Amo ning report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Cervoya, oras sa balita, oras sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Happy birthday lang kay Action Dorel Cabato. Salamat gid. Aga pa daw damo na pagkaon, no? Kumpleto na. Salad, spaghetti, Valenciana, Relino nga bagros og tuko no may litson pa. Action Dorel, thank you gid sa pamahaw. Happy birthday kay Action Dorel Cabato. Mabuhay ka. Salamat gid sa pamahaw. Aga pa. Ariglado, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nami ni siya. Kung daw may balatian ka blatran, kaso ubosi po nilanat, allergy, kag iban pa. So, kinanglan sin mabugnaw nga panahon, kumplito kita sa panampat sa lawas. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Pabakod sa inyong system, pabakod lawas, nga hindi dali-dali matapikan sang balatian. Mas mabaskog pagid kung ang Mighty C i-kombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Wala di kabulag ang 2. 2-in-1 batok sa pamalatian. Mighty C, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Diri kita. Balita naton sa City Hall public hearing sa ginaduso nga ASF Ordinance sa Bacolod, pati gayunon subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Balag action ng Fred, takna nas Jess, subong nga aga magapatigayon si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. sang public hearing ang sa ginaduso sa nga proposed ordinance nga magtukod sang Bacolod City African Swine Fever kon ASF Task Force para masiguro action Fred nga wala sang pork kag pork products gikan sa ibang nga lugar nga magsulod diri sa may syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Gamboa ang public hearing ang patigayonon sa Session Hall sang Bacolod Government Center kag ginapaabot nga magtambong diri sa hearing ang tiglawas gikan sa City Veterinary Office, City Agriculture's Office, City Health Office, ASF Task Force sang Negros Occidental kag iban pa. Ginapaabot action Fred ni Gamboa nga mapasara sa unang quarter sang 2020 ang iya proposed ordinance bangod suno siya isa ini ka urgent nga butang. Ginpathag sang konsehal
nga luyag sini nga may permanent nga task force ang Bacolod nga base sa ordinansa kag hindi lamang sa task force nga base sa ginpapanaog sadto nga executive order ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia. Task force kita kay tiging pangabay ni sa aton sang probinsya mo. Nga every LGU should have their own task force for the monitoring. Dapat yan si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Atin gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
Kalpas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita, liga ng mga barangay President Gonzales na nawagan sa kapulisan sa madasig nga investigasyon sa paglutang kay Kagawad Canlas. Report upon kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga action na friend nagalaom si ABC President Lady Gles Gonzales diri sa syudad sa Bacolod sa mga kapulisan nga mapadasig ang pag-imbestigar kag mahatagan na hustisya ang kamatayon ni Barangay 2 number 1 Kagawad Romeo Canlas. Suno kay Gonzales, kabay pa nga idiyahan gid sang kapulisan nga makilala ang mga suspitsado kag matumod ini para man sa benepisyo sang pamilya
Nagapanawagan ini siya sa mga katapos sang barangay officials sa kung may ara sa mga kaangay bing pamahog sa ila kabuhi, hindi magkahuya nga magpadulong sa ila kag magpanugid agud mahatagan sang nagakaigo nga tensyon. Ginakabig man ni Gonzales Action Fred nga hindi alarming ang pagluthang kay Canlas, kundi isa gid lamang kay isolated ini sa syudad sang Bacolod, bagot hindi man ini nagakatabo gid sa tanan nga mga tiniyon. Nag-appeal kita for the police kagang ini ng mga authorities to fast track the investigation para matagaan justice ang pagkamatay ni Barangay Kagawad Canlaso. Madumduman Action Fred sa badasang gabi ginluthang ini si Canlas nga ara man upod sa iya sila nga mga abyan nga nagainom-inom, lakip na ang Barangay Kagawad sang Barangay 26 ang mga suspitsado nagasakay sa salakyan. Inang balita ini sa Action Brian Borden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga Action Radio Philippine Standard Time las 4:49 na. Happy birthday ko no kay Perla Tandog sang Handumanan. Diri kita mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, arestado ining apat ka mga persona matapos nagkaladakpan sa bypasta operation alas 9 o alas 10 jantak na kagabi sa Purok Nara Baybay, Barangay 8, diri sa siyudad sang Bacolod. Ang mga suspitsado amo kanday Pedro Lopez alias Sidro, 57 anyos, ginakabig ini street level target sa Idalon sang Police Station number 2. Upod sa nakaladakpan amo si Sanday Philip Lopez, 19, Jerby Tarog, 31, kag Jose Bernardo, 19 anyos, lunsay nagapuyo sa Purok Narabaybay, Barangay 8, diri sa siyudad sang Bacolod. Nausunod diri kay Police Major Sherlock Gabana, ining si Pedro Lopez, amo ang subject sang ila sining nga bypass operation.
Din ining si Lopez ang akto nga nagbaligya sang ginasuspetsohan shabu. Na-recover diri sa suspect ining 8 ka plastic sachet sang ginasuspetsohan shabu, more or less may 2 grams no ang kabugaton with street level o street value more or less mga 30,000 pesos. Samtag sa may station number 10 anay drug surrendery liwat na dakpan sa bypass operation alas 9:45 kagabi sa Barangay Felisa. Ang suspect diri kilala kay Rafael Yanson. 50 anyos nagapuyo ni siya sa Purok Lunok, Barangay Felisa diri sa siyudad sang Bacolod. Kalakip sa nadakpan amo si Jeriel Potestad, nagapuyo man sa Hacienda Niña Santa Cruz, Banwasang Murcia. Nausunod diri kay Police Captain Armelin Vargas ang hepe sang Police Station number 10. Ining si Yanson ang nabaklan man sang operativa sang Station Drug Enforcement Unit sang isa ka small plastic sachet sang ginasuspetsuhan shabu. Now na-recover pag diri sa action pride ining 3 ka plastic sachet sang ginasuspetsuhan shabu. Samtang ining si Jezreel Potestad ang nakuhaan man sang isa ka improvised tutor. Karon ining si Yanson kag Potestad ang detenido karon sa custodial facility sa police station number 10. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, madayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo, patas kag balanse. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Morning ko na, tamyay walang iya anak, nagasaulog siya kadlawan karong adlaw kay John Prince Gayuna. Happy birthday ko na. Ang panamyaw halin sa iya sini Papa, si Pariyuli Gayuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.